Salmo 142. Pangamuyo agod buligan. Nagapanawag ako sa Ginoo, agod iya buligan. Nagpakiluoy ako sa iya, agod buligan. Indala niya ako paginsugiran, ang akong palaligan. Nakahibalo ako sang dapat ko nga himuon, sa dalan nga akong ginaagyan. Ang akong mga kaaway nagbutang, sing tago nga siut sa ako. Nagtanaw ko sa luyo kag wala gid sing isa nga nagbulig sa akon. Wala sing isa nga nagaapil sa akon. Wala nagapakabalaka sa akon. O Ginoo, nagapanawag ako sa imo, agud ako imong miligam. Akon mga ngapin, o Ginoo, ikaw linggid ang ginahandom ko sa akong kabuhi. Pamatia ang akon pagpangayo, ang bulig kay daw malubos ako sa kalisod. Basaman ako sa akong mga kaaway nga makusog ka sa akon. Basa ako sa paglilipon sa imo mga tao, magadayaw ako sa imo, o Ginoo, sa imo, o Ginoo.